Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lamiaw eh. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats that's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. Five. 100.5 OFM. Huwag nailain pa. Lamiaw eh. Abyan mayang aga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Epafras Sacar nga sa karon pastor man sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ang aton nga pamalandong karon sang pulong sining aton Ginoo akon kuhaon diri sa Nahunang 1 Kapitulo 3, versikulo 11, tubtob kita nga magabasa sa versikulo 18. Kay amo ini ang balita nga nabatian ninyo kutob sa ginsuguran nga maghigugmaanay kita. Kag indi kaangay kay Cain nga iya sang malauton, kag nagpatay sang iya utod. Kag nga bala nga ginpatay niya siya, bangod nga ang iya mga binuhatan malaot kag ang iya sang iya utod matarong. Mga kauturan, hindi kamo matingala nga ang kalibutan nagadumot sa inyo. Nakaibalo kita nga nagliton kita sa kamatayon pakabuhi. Kay ginahigugmata ang mga kauturan. Ang wala nagahigugma nagapabilin sa kamatayon. Ang bisan sino nga nagadumot sang iya utod manugpatay. Kag nakahibalo kamo nga walay manugpatay nga may kabuhi, nga walay katapusan nga nagapabilin sa iya. Sa sini nakilala ta ang gugma, kay ginhatag niya ang iya kabuhi tungod sa aton, kag dapat naton ihatag ang aton mga kabuhi tungod sa mga kauturan, apang ang bisan sino nga may pangabuhian sang kalibutan, kag nagatanaw sa iya utod nga yara sa kakulangan, apang nagapugong sang iya kaluoy sa iya, paano bala ang pagpabilin sang gugma sang Dios sa iya? Mga anak, dili kita maghigugma sa pulong o kon sa hambal, kundi sa buhat kag sa kamatuoran. Kabay abyan nga ang Ginoo magadugang sa paghatag sang iya pagpakamayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Magampo anay kita. Diyos nga balaan, amay namon salamat nga masugda namon ining amon malipot nga pagpamalandong sang imo balaan nga pulong pinaagi sa sining pagpangayo sang buli